Hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang... To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Number one! Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Naglayo na nga ton ginahambalan tring-tring haw. Tama iya ka mahal sang stampa Texas. Magastuhan kasi na. Ano nga layo, Dayman? Kalapit sina. Isa kagatos ka pisos lang guro, Day Rusing. Kalayo sang Amerika 100 lang. Ano nga Amerika man? Din ina na yun nga Texas haw. Sa Texas baladay? Sa Quezon Street, Iloilo City? Ay abaw, kanami sang tanom ni Barikuson nga sunflower, oh. Katambok. Halin ako no sa Guacho Tagoy. Ano nga gwa? Gwa balay guro. Utsinta gila na sa plaza. Oh, Chutagoy, ano mo na ang bato? Habuyon ko ng talamnan ni Barikuson, no? Para nga mabuka, kag malaya ang iyang nga sunflower. Arim bugaday. He! Ola! Ti man, bullseye gid. Uy, ang pat sa akong tanong nga sunflower, nabuka. Hindi.
may naghaboy sang bato. Uho, kadako kaayo? Lan! Ikaw kita naghaboy sang bato sa akong tanong diri ay! Nga ako, barikuson! Nga akong pasibangdan mo. Wala ko nayagana sa mga tanom mo nga ina nga barat. Ano nga barat? Hoy! Halin sa Norway nga sunflower, no? Norway downtown, guro! Iakusar ko ikaw, buklan! Iakusar ko ikaw! Lakat to! Kaya masunod ako! Buklan, buklan, buklan! Barikuson, barikuson, barikuson! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna ang alas 3 hapon mga kabombo. Antes kita magpadayon sa pag-enjoy sang suluganay ni Barikoson kani Buklano. Ariana yung aton siniiya nga latest update parte sa kinapadayon karon nga aerial inspection no sa pagpamuno sa aton sini nga PDM-PDO headed by Dr. Kaelian and of course together with the Philippine Coast Guard sa ila sini nga Cessna plane no gin checkar ang pila ka mga naapektuhan no sang paglabay ni Bagyong Odette. Ara sa aton sining linya si Bomboliani Zil Menardo. Bomboliani, come in. Yes, Bombo Jazz. Nagkita rin sa buong sa kakawaan na gid Bombo Jazz no? Sa kayo ni PCG20. Ito na-set na kayo sa Bombo Jazz kung sabihin tayo ginapatugayan sa buong area inspection. Diba po nagkikita kanina Bombo Jazz sa southern part which is nalagyan nato ng Cabantalan City. Tag ang Panuwasan Kilo Bombo Jazz. So kung nakita nato sa dito no kay galing dito medyo may kabiglayan pag ang signal na Bombo Jazz. Kapag nga dali na ito sa bakit sa northern, no? Kita sa may Balisay City, dapit sa Bombo Jazz, kung makita natin, Balisay area, inay sa Bombo Jazz, no? Boundary na san sila, isang Balisay, so manoga landing na madulugay, iniahasos na place. Dito ang sitwasyon na Bombo Jazz, sa may southern na Aquino, is grabe, may mga pipila palit-palit hapon na mga panimalay ang kadubugas na makikisukan may para sa tubig, no? Wala pa din na ayaw ininag-subside, although nagawin mo sila nakitili ang baka, so pero Bombo Jazz, may mga pipila din nga ang sitwasyon, so dito bahil sa may south, is dupugit sa baka kanina sa mga panimalay, nakita ginapon, halin sa babaw, di ang say dalog sila, may totally damage na naglalakakas ng mga ato pag nagkakanagubakapay ang mga kapaginan kasubong ba ng ibang mga talam na Bombo Jazz at ang katubukan sa ato na mga kauturan diri naman sa parte sa norte Bombo Jazz support sa may north may sanitization sila so wala kita maayo na tamaan kung magamba sa tagan sa bagyo so doon kanormal na lang ako kaming nabagyo sa mga kahoy nagkakalatumba o ay kumpara natin sa mga kauturan sa dito sa may south ang parte so Bombo Jazz baka bakitan mo pala so doon makindog sining ang imo nga balahibo no kay kaluhoy sa inang sitwasyon ng ito Bombo Jazz. Bomboliani, may nakitaan pa kamugyapon nga flooded areas? Yes, may araw pa Bombo Jazz lang ang mga parte sinito although nag-subside ang tubig pero may mga nabilin pagitan sa gihapon ng mga parte sinito Bombo Jazz no baka o kung na may aras may makita kita mga bubak dito ko na totally damage ng mga panisip. So, Bombo Jazz nagalanding na ini ang asset na plane o kanang PCG-28-1 no, ang ginasakyan na naton Bombo Jazz. So, among ang sitwasyon niya madulong nato na Bombo Jazz. Kamusta? Kamusta ang first time? Yes, sa Bombo Jazz, nag-enjoy din kami sa babaw, no? Although, happy Bombo Jazz, pero may part man ang nakasubo kita kay Bangod sa inyo nakitaan, yes. Kauturan na nato na Bombo Jazz sa may south nga parte, kaya mismo na sa mga naapektuhan din sa bagyo nga Odette Bombo Jazz. I do believe that the head of the PDM-PDO, Dr. Zifar Gerhard Kaelian,
is with you also. Yes, ako rin ka bang so kaupod natin din si Doc Jeffart Introvert ka Ilian, kaya ang kasubong man ang command officer sa Bacolod Negros Occidental, si Captain Ludovito Librilla, kaya iba pa nga kapo sa Filipino Coast Guard Bogota. After sinadira Bomboliani, pagkatapos nga ti ano naman kamo, may dason pagid from Southern Negros to Northern Negros. So far, subong Bambajas, amo pa lang ang yung katugayunan sa area na service, which is ang daw mga grabe din ang kahintangan sa subong no, nalabihan sa Bagyo Bambajas. Go ahead, Bomboliani. Yes, yes, so subong Bambajas na ari na kita sa Bacolod Silay Airport, kada sa pila ka lang ka minuto sa panaog naman kita sa nasakyan natin nga aeroplano. So after that, Bomboliani, I'm sure may pila ka mga tikang man nga paghimuon, no? Labi na gid sa aton siniya nga PDM-PDO Bomboliani, no? Kag ang aton si pila ka mga agency sa aton sini nga local government units sagud nga mahimuon sila nga tikang, no? Especially sa mga nagkalapektuhan, no? Ang greatly affected areas, no? Diri sa Negros Occidental sa paglabay ni Bagyo Odette. Yes, correct ka Bambajas. Amo ini ang rason kung agent area survey kay para makitaan pag itong diin sa matarte, no? Ang kinanglan, no? Na pag ito kan mega kinanglan na sa buli nga pwede pag i-rescue sini sa parte sa nga province, no? Disaster risk management kay sa nga Philippine Coast Guard kay kanina nagpadala man to sa augmentation pag no? Ang Filipino Coast Guard sa Banuasan Ilog, Bambajas. Kaina sa Southern Negros, nag-aerial check-up ka mo dira sa may syudad sa Sipalay. How was it? So, Bambajas, wala din malabutan nito ang sa may wala pa. So, daragis nga sa pala. Pero Bambajas, ang hibaluon pa man dito, no, ang sitwasyon nila kay sa subong, no, madamo na ang information nga nag-ilabot na may pipila pa, no? So, need confirmation pa ini ang mga information nga nagakalabot at diri sa ato, no? Kung may mga casualties din man malabit to kung kamusta din ang status dito sa may Sipalay City. Din ka mo nagkadto sa southern part sa Negros, Bomboliani? Yeah, so, Bambajas na labihan ang municipality of Hilog sa kanay Kabankalan City kay sakop man sa iba nga parte sinisang nga kawayan ng Bambajas. Okay. Yes, so Bambajas, magpanaog na kami ng adiri sa mga ginasakyan namon sudaw. So, amo ina Bambajas, ang madulong nato na nga balita. Live diri sa Bacolod Silay Airport, Bambajas, ini si Bombolian Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Liani Zil Minardo, mga kabombo, live and direct sa Kawaan, no? Diri sa ara na sila sa norte nga bahin sa aton siniya nga probinsya, no? Diri ayon sa central part, no? Manog landing na sila dira sa may Bacolod Silay Airport, no? May kantalan sa gyapon sa nanging epekto sa paglabay ni Bagyong Odette diri sa aton sini nga isla diri sa province o diri especially diri sa may probinsya sa Negros Occidental. By the way, may rejoinder si Bombo Erlin Baynita gikan sa news department, no? Kay ang balita nga 7 ang nagkalamatay na, no? Dito sa mga syudad sang Sipalay. So ara sa aton sini nga linya si Bombo Erlin Baynita. Bombo Erlin, come in. Bombo Jazz, medyo masubok-subok man ini para sa medyo southernmost part na gid sang aton nga probinsya. Kay subong gid lamang nga hapon na Bombo Jazz nakakuha kita sang confirmation from the Chief of Police sang Sipalay City Police Station, Police Major James Latayon, nga may 7 ka mga bangkay nga mayara sang 7 ka mga bangkay nga na-retrieve na subong sang rescue and the search and retrieval team sang syudad sang Sipalay, Bombo Jazz. Amo lang ning medyo gadali si Sir. Intindihan man naton kay busy pa sila sa may search and retrieval operations. But halin sang kahapon, may pila abi ka mga missing nga na-report sa may syudad sang Sipalay. We know isolated kahapon ang Ilog, Bombo Jazz, Kawayan, Sipalay.
and then hinubaan kay tiway gid sang signal dito sa mga telecommunications company, but subong aga udto habang mo dyan nagbalik alis ang ano dito signal na sa may syudad sang Sipalay, and may pila ka mga naka-upload sang litrato nga amon ni ang sitwasyon dito sa may syudad sang Sipalay, mga patay nga mga karbaw, mga kasapatan nga mga naglulutaw bala sa tubig, kag may pila ka mga parte pa sang syudad sang Sipalay nga inundated gyapon or ang lumos gyapon sa tubig baha. In fact, ang former upod naton bala diri sa Star FM na before ako ni dito na siya negosyo sa may Sipalay, going man siya dito kay daw hindi mahangpan ang sitwasyon sa may Sipalay subong Bombo Jazz. Ang ilog abi amo ginang ginlabayan gid bala sang mata sang bagyo, so nalakip na nadira from Kabangkalan, Ilog, Kawayan, Kanduni, Sipalay down to Hinubaan, kag nag-experience pa sila sang pagbaha Bombo Jazz. In fact, makita sang mga kotoran naton sa may Facebook Live ang iban nga portion sang Sipalay wasak gid ang mga pamalay Bombo Jazz. Ilabi na ini mga human sa mga light materials yes. Bala. Oo. Ang mga konkreto naman ang nagkalatukyab gid ang mga atop nila, kadamo nga mga puno sang kahoy mga nagkalatumba, wala sang pili diri sa mga structure Bombo Jazz. Iban nga do na hublasan gid sang atop. Ang iban diri nga mga buildings inang mga zipperlins la na balang mga huluhaligi nila Bombo Jazz haplay gid. So amo ning sitwasyon may ganin diri gasolinahan no. Nga kwan gid inang guba gid wasa ka gid Bombo Jazz. May rasang na report nga pipila ka mga missing and iban diri ang na-retrieve na. And as confirmed sa aton ni Police Major James Latayon, nag-refuse lang to siya nga magatagit sang recorded interview kay gina-refer niya sa the City Disaster Risk Reduction and the Management Office. Intindihan man naton nga ang trabaho sa times ang kalamidad din naka-designate man sa kada ahensya Bombo Jazz mo. So amo lang ni na-confirm niya nga may rasang 7 nga na-retrieve nga mga bangkay and ginalauman nga basi madugangan pani because may rasang hindi magnubo 40 ka mga iban pa nga mga pumuluyo dira sa syudad sang Sipalay nga missing sa subong. So ongoing pa, in fact nakatawag ko sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sang syudad sang Sipalay. Siling niya matawag ka lang balik ma'am kay dito medyo sako gid kami and wala dito ang head Sir John Paul Agapito. So balikan nato na dugay-dugay but pahayag nga may pila na ka mga bangkay nga nagkala-recover. As reported kaina ni Governor Bong Lacson, may 8 na kita ka mga nagkalamatay mo diri sa may province of Negros Occidental, but nag-refuse siya nga magatag bisang information sa regarding sa may syudad sang Sipalay kay ini pa na iya confirmed Bombo Jazz. Why pa nakapagawa sa report? Oo, ang CDRMO, but as confirmed by the Chief of Police sang syudad sang Sipalay, Bombo Jazz, amo na ni ang numero sa mga nagkalamatay. So kung ang ining 7 dira sa syudad sang Sipalay plus 15 kay kaina sa report ni Gov Lacson ang napatay Bombo Jazz Manapla, Moses Padilla, San Carlos, La Carlota, Binalbagan, and then may isa pa. Okay, dahil lang gid. Boys Padilla 3, Manapla 1, San Carlos 1, Isabela 1, Binalbagan 1, La Carlota 1. So wala pa din na include mo dyan sa may syudad sang Sipalay. So kung confirmed ni nga 7 plus 8 15 gid ang mga nagkalamatay dahil sa aton sa Negros Occidental, including ang ining mga nabilin nga medyo madamo-damo gid nga missing. Ginahulat subong ang data coming from Hinubaan, ginbaha man sila Bombo Jazz mo. Hinubaan, Kawayan, Ilog, kaya kahapon din di pa makapenetrate dira sa may Ilog area from Kabangkalan, asa lang Kabangkalan ng aton nga mga
ahensya sang gobyerno. So, dugay-dugay, magabalik kita, mga establish kita kontak kadara sa may siyudad sang Sipalay regarding sa numero sa mga nagkalamatay dira. And in fact, ang ila provincial, ang ila nga city tourism officer, Bombo Jazz, nag-post siya bago lang. Si Sir Jeric Lacson bala, ang nagapanawagan gid sang bulig para sa may siyudad sang Sipalay, Bombo Jazz, kay grabe ang halit. Siling niya, we need community charging stations in Sipalay. If there are groups who are willing to lend generators and set up charging stations, please help us. National road from Bacolod to Sipalay is already passable and bus lines are already operational. Bombo Jazz. But prior sina, may naging panawagan man siya through Facebook. Kay okay gawa nagbalik ang supply ang internet service. Pero ang isa ka telco doon hindi pagyapon matawagan na Bombo Jazz. Saling niya, I'm safe but Sipalay needs all your help. Almost all houses are either partially or totally damaged. Limited signal, no electricity, livestock and crops are wiped out. Uprooted trees and electricity poles and wires are all around the streets. Please help Sipalay. We need food and all other help for families with totally damaged houses and those who are in evacuation sites. All donations are welcome and will be channeled through the City Social Welfare and Development Office stationed here at the Sipalay Emergency Operations Center, Barangay 3, Sipalay City, Bombo Jazz. So, amo ni so far ang pila ka mga ginpagwa nga mensahe sang mga some officials sa dira sa maya siyudad sang Sipalay. Natawagan ko siya actually, pero ang telco, ang Globe gyapon wala pa sang service sa pila ka parte sa ato ng probinsya ti Kalabanan. Gini, hindi pa sila matawagan na Bombo Jazz. Sa ka-telco ang operational, but medyo sako pagid sini nga mga tin-on. Sa liwat sa mga kotoran naton, meron sang 7 kakumpirmado nga mga nagkalamatay dira sa mga siyudad sang Sipalay and many are believed missing sa subong. Pagkatapos nga nagpalabot man sang information ang ilang mga pamilya sa aton nga mga otoridad. Standby sa dugang nga mga development sining paglabay ni Bagyo Odette diri sa aton sa may Negros Occidental, Bombo Jazz. For the meantime, ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Erlin Bayonita, live and direct sa newsroom sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Pinaka-latest update, may kantanan sa epekto sa paglabay ni Bagyong Odette. No, masubo-subo ato mga kabombo ko na ma-confirm ginato na ang mga naglamatay dira sa may syudad sang Sipalay. More of this, no? Kaina gani, may nakitaan man ko, classmate ko, isa ka manunudlo dira sa may Banwa sa Isabela ba, rusdak man yang ilan siniiya nga. Arab lang mambal ka nga eskulahan, balang makitaan mo yaya, dugmok gidya mo, amo ginayano nga, semento man na gani, ang ato, pagkatapos grabe gidya daw ginagyan sang kung ano nga, ang grabe gidya bala nga, nawasdak gidya bala pati ang mga atop, ang mga pulungkuan na lang ito nabili, no? Sa isa ka eskulahan dira sa may Banwa sang Isabela, mga kabombo. So more of this, pila naton ka mga public affairs programs ng DYWB Bombo Radio Bacolod aton ina nga hibaluon mga kabombo. So as of this moment, balik kita sa aton siniiya nga pagpamati sa aton si matahom nga drama. Tagoy, ginpatawag ko ikaw kay ginakusar ka naman ni Albina. Ginaboy mo kuno sang batong iyang nga tanom? Wala ka pa? Sino nagsiling nga ginhaboy ko? Hinugay na ba na Tagoy May mga balas pang kamot maiho. Wala ko man to paghungda ka pa. Ginhaboy ko to yung ido. Ugaling kay ti, ang ido ara sa tupad sang tanom ni Barikoson. Paghaboy ko, naghalin ang ido, ti ang tanom ni Barikoson ang naigo
Malugay na datagoy bayarin na lang si Albina para nga wala sang kamo. Kung hindi ka kuno magbayad, maipanapta si Albina nga ikaguba mo tagoy. Anong ipalapta ya? Anong istorya? Siling ni Uray sa iya, kung mag-init ko nung imo pitsurukoy daw sa lagulang kadako. Ti, gusto mo nga iwaragwag pa ina ni Albina? Kundi bayad ka na lang. Galing ka wala ko di kwarta? Dispunihin na lang anay da. Oh. Te, anong siling ko sa imo huling? Kundi, napilitan sa pagbayad sa akon si Buklan. Nagbayad siya si Alvina? Oo. Kay man gina-blackmail ko siya mo. Nga ipalapta ko. Ngang iya pitsurukoy, nagagamay kon mainit ang tsimpo. Di nang bayad si Alvina? Nagsiling sikap nga hulat-hulaton ko lang kuno. Nga hulaton pa? Basta hulaton ko lang kuno, kay mabayad siya. Nagperma to si Buklan, nga mabayad siya. Amo kinichay? Oo, huling. Amo nang matabo, mabayad sa akon si Buklan. Hamak mo ang bakal ko sang bulak nga ato, 500 lang. Pero ang ginpabayad ko sa iya, 5,000 kundi mirisiya. Tungaon tato si Alvina, ha? Oo, bang grocery kita dayon. Manlapit ng Pasko mo. Kag wala na unod ang aton nga tiyanggi nga daan. Ang unod, pinakas na lang nga ginalangawan pa. Na Chutagoy? Nga mabayad ka kuno sang 5,000 kay si Albina, ha? Oo. Ginpilit abi ako ni Kap mo. Te, nga nagpasugot ka. Di kaya nagsiling si Kap. Nga pasugtan ko na lang siya. Man Brenda. Ano na ang Brenda, Chutagoy? Brenda Midge. Pero matuod, matan, hindi ako iya magbayad. Pero nagpirma ka to, Chutagoy. Oo. Nagpirma ako nga mabayad ako. Pero wala ako iya magsiling kung san o. Mahimo nga mabayad ako buwas o kon sa dason pagid nga buwas o kon sa dason pagid nga tuig. Nan mo na sundon mo? Kinanglan magperma ka inang wala pitsa para blang hindi ka maapiki ha? Pariblas ang kanta nga maybe this year, maybe next year, or maybe never. Maputi lang ang buhok sa ilong ni Barikoson. Mayo kong mabayaran ko siya.
Sino man ininto yaman? Class, ginhatagan ko kamo sang assignment kahapon. Ang inyo assignment, amo ang paghimo sang essay, parte sa hitabo nga inyo madumduman. Karon, sinong nakahimo sang iya assignment? Murat? Pili mo lang kitang kinula mo, ma'am, bro. Nga, ginatudluan mo ako sang akong tuksoon, Murat. Ay, man. Daw, si Pili man, permeng kinauna mo. May AC ka o kung wala, Murat? Wala gani. Tindog sa higad! Sagwa na lang bala, ma'am. Gwa to, Murat! Nagainit ang ulo ko sa imo! Oo, ah. Ikaw, ya Filimon? May assignment ka? Mami. Nakaimo ko sa assignment kagabi, ah. Ang ako na assignment. Ang pati sa butang nga masubo kayo. Pag may nadunduman ako, masubo kayo nga butang, ma'am. Ano ina, Filimon? Ikaw magyapon na akong mistress sa sunod na tuig. Sa daga, kablan murat na. Nangaditudlo mo ko kay ikaw ang ginatukso ni ma'am. Di ka ituod man na nga ikaw ang ginauna ya permituksa. Daw sinagami na po sila si ma'am, no? Nagaulian nun, eh. Pasalamat ka lang sa akon, Filimon. Kaya gintabos ko ikaw. Kunta ni, pagwaong ka na niya sa to. Gani kinanglan nga sa kupon mo ako karon sa recess, ha? Samson, diin na sikap? Wala di chay, naglakat. Diin? Ambot wala ko kabalo. Nagsiling siya nga, makaibalo lang ko kung makaabot na siya chay. Nagsiling sikap nga sa iya kuno ihatag ni Bukla ng ibayad niya sa akon? Ina. Nagsiling sikap nga, ikaw lang kuno sukot sa kay Chuy Tagoy. Ha? O chay, amo na siling ni Kap, ikaw lang kuno sukot kay Chuy Tagoy. Hoy, Buklan! Dito ko maghalin kay Kap? Nagsiling siya nga mabayad ka na kuno sa akon! Hoy, barikuson! Nagsiling ako dito. Nga mabayad ako. Apag hindi sa imo. Kag nga hindi ka magbayad sa akon? Ay, budlay na. Basi baldugon mo ako iya. Basi masiling ka nga wala ako magbayad. Budlay na iya.
Wala kang adaan resibo? Hoy! Tagaan ko ikaw resibo! Bayad de! Hoy, Barikoson! Wala gani lisensya tiyanggi mo! Resibo pa? Hoy, buklan! Hindi kuya Baldogiro nga sahi isang tawo pareho sa imo! Hinugay na! Subunggad! Mareklamo ako sa BIR kung may permit ka dira. Ipausisa ko kung bala matuod yung may lisensya ka. Pupos mo lang ko ang balon, Barikoson ah. Hindi ko to magpanugid. Basta hatagan mo ako sa 5,000. Ayabaw! Hoy, buklan! Managpago! Managpalapaw! Bayaring utang mo! Kay kun hindi, iyakusal ko ikaw sa ombudsman! Ako sir, lapit banwa. Sugid, lapit bukid. Isang kasi kung pa ko abogado, ipatubang. Wala ko mahadlok. Hadlok sa bukol mo eh! Amo man sa barikos mo eh. Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!